Sa number 5, konduktor na patay sa mahulog gikan sa modernized jeepney. Na comatose sumalin Martes ang gabi ang konduktor nga si Reynan Isugid, 22 anyos, matapos nga mahulog gikan sa modernized jeepney sang Martes ang gabi sa barangay Villamonte sa Bacolod. Makita pa sa CCTV footage sa sulod sang salakyan nga nakadaho pa sang sensilyong konduktor kag sa pagbalik niya sa iyang ginatindugan, hinali na lang ini nga nahulog sa portahan. Nakibot na lang ang mga pasahero nga nahulog na siya. Sunod sa utod ni Renan nga si Rose Bantilan, hinali na lang nga nagbukas ang portahan sang salakyan, gani nahulog ang iya nga utod. Dugang pa ni Rose nga base sa CT scan sa ulo sang biktima, nakita nga may crack ini sa nawala nga side kag may internal bleeding. Kay nasang udto, iya gikumpirmar nga napatay si Renan. Kung tani, sunod sa iya magaserbe ini nga leksyon sa tanan nga mga konduktor, pati na sa mga pasahero nga doble sa paghalong kay pwede ini matabo bisan kay sino.